Payo ang D3 nga may visyo, ang visyo nga may D3. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 95.7 K5 News FM San Jose Antique, 94.5 K5 News FM Calibo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 89.1 K5 News FM Pasig City, 103.9 K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat buses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Atid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! Ay, so! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM.
Kampiyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isipin yung oras sa Pilipinas, alas 9:35. Ang oras, ang milog na gradulong sa inyo sa kaluan sang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kagbuilog man nga gradulong sa inyo sa kaluan sang Klinika D3 Bio, di antiviral, antibacterial specialist. Kag sa man ginadulong sa inyo sa kaluan sang Mighty C, di alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tiyon sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch.
K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Oras na ton mga ka-K5. Kalabor kita sa 40 minutos na nakaligad sa alas 9. Kaliwat, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad. Sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapus, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa Bilog probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan ding aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Sa mga taga Romblon, Ormoc kag Masbate. Sakit na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marubutan sang aton nga pagwaragwag sa Luzon, Visayas kag Mindanao. Ayong gabigid sa inyo tanan-tanan. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan K5 Night Watch. Kinandan mga K5 diri sa aton nga pagpangalagad duwa kita nga magatalakay na sang pila ka mga dragko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Nga mainit-init kag nagabalingaso nga mga issues aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Kinandan, mangin kaupon man naton karon ng mga balita na kag information alin sa aton nga mga K5 patrol reporters. Ikang tanan sa ila nga manatipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Pod naton karon sa patrol. Pod naton si K5 Aaron Lloyd Rifollo. Man sa aton nga piloto K5 Makoy Ispiha. Samtama ikaw po naton karon mga pilaman ka mga balita ka information nagikan sa aton nga mga K5 beat reporters. Nagikan sila tagsa ka mga area of assignments. So naton karon sa City Hall mga balita na tipo ni K5 Jenny Kauyunan. Iloilo Provincial Capitol may ikaw po naton mga balita nagikan kay K5 Alex Escalante. Samtang pila ka mga follow-up reports nagikan naman sa police, military, iban pa nga mga investigative report. Nagikan naman kay K5 Karin Badilla and K5 Kim Kaloy. Sa ato sining nga pagpangalagad mga K5, ikaw po naton karon ang atong news center. Lagi sa pagdulong sa mga dalagko nga mga balita nasyonal kag international. Kita kay K5 Shani Punay and K5 Aliera Joy Api. Sa kinandan, po naton diri sa technical side. K5 Andre La Pastura. Ako naman yung K5 June Alojado Capulo. Naga-welcome gid sa inyo tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Tuesday, August 26, 2025. Sa aton sining nga pagpangalagad, baho. Kalining katapusan nga Martes sa sining nga bulan sa Agosto. Ang sunod nga Martes mga K5. Masidiing na si Kwan. Masidiing na si Lolo Joe. Si Lolo Joe Marichan. Masidiing na sa aton. Subong gani tika-tika na ng tuntuyo. Patay tika-tika patay pakita-kita subong sa social media tika-tika na sa makanta na sa dayon sang whenever I see girls and boys cheering lantern on the streets, I remember the child with a manger as he sleep. Wherever there are
are people giving gift, exchanging card. I believe that Christmas is truly in your heart. Daragay! Ay, kanami! Kuha na, gatika-tika na si Lolo Joe. Ka K5. Basta gani nga magtika na gani si Lolo Joe K5 Andre. Pati maan na ina nga daw nag-amat-amat na. Kuan, amat-amat na dawa-dawa gawang para nga buhianan kag ang pangabuhi sa ngato sini nga mga pumuluyo diri sa pungsod Pilipinas mga ka K5. Ha? Ay man. Ha? Tig-arani na. Sa mga uma naton ti tig-arani na. Tig-saranggi na sang mais. Tingala ko bala nga kada tapas nimo, bala kada harvest nimo, bala K5 Andre sang imo nga mga tanom. Niara saya nga mga term no diri sa aton sa mga Ilonggo no, sa Hiligaynon bala. May mga term siya. Like for example, mag-harvest ka sang saging, ano panawag sina? Hindi bala tuba. Ano yung matuba ko sang saging mag-harvest ka naman sang palay. Panawag sinati siniyati makuan ko mag-arab ko Mag-arab ko sang palay or maani ko mangani. Mag-harvest ka naman sang sang tubo. Ano matapas ko sang tubo Mag-harvest ka sang mais mga kakifab niya masanggi ko sang mais No, may sari-sari sa iya nga kuan nga term no. Kakifab. Kanami sa aton no. Kanami sa mga lingwahe naton yung mga Hiligaynon no sari-sari Bantayang sa iban nga mga lugar paghambal nila nga harvest isa lang nga term ang ginagamit lang aton nya tanan-tanan sari-sari Ay hindi bala? So tig-saranggi na sang mais, tig-tarapas na sang tubo, tig-arani na sang paray. Sa ining mga binulan nga nagasunod magkakipan may binulan sang September, kadto sa October, November, pag-abot sa December, everybody happy. Mga ka-K5, kay ara na may mga ginapanghatag ng mga bonus, may mga Christmas gift, may mga inang Christmas bonus, may kung ano-ano pa da nga mga ginahatag sa ato sini nga mga boss no. Labi na sa ato sini nga mga kumpanya para nga at least malipayon man ang ato sini nga tag sa kapamilya sa tagsa ka pagabot sang Christmas Day kag New Year's Day. O hindi ba? So matamato na naton kalipatan ng bulan sa Agosto kay lapit na lang naton ma-welcome ang September, ang bear month sa diin. Ang bear month nga ni mga K5 amo ang ginakalipay kay ginakasadyan kay ginakalangkagan sang tanan. Tungod kay nagamat-amat na ambulansya ng aton nga pangabuhi kabay pa. Ayos. O ala sige. Sa ato sini nga pagpangalaga mga K5 gina-welcome na naton ang aton nga mga followers. Nagalantaw na diri sa K5 News FM Iloilo 88.7 Facebook page. Labi ng ato sini nga mga OFWs. Kamusta na kamuda sa aton nga mga OFWs, mga overseas Filipino workers? Kamusta na kamo? Sa aton man nga mga seafarers, tanan-tanan nga mga ara sa abroad naton nga makauturan nga nagamonitor na diri sa aton nga pagpangalagad. You are very welcome. Welcome kamo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad. Timpo na sa inyo sini nga pagpangalipay kag paglingaw-lingaw para madula inyo sini nga kahidlaw diri sa aton sa Pilipinas. Ang inyo ginabatyagan nga homesick. Matamat na ina dula. Samtang kamo nagapamati diri sa ato sini nga pagpangalagad Ako na bahala sa inyo maglingaw para madula ang inyong nga homesick mga ka-K5. Kung may mga ara kamo da nga mga inog pa nawagan o kung may mga inog pa tamyaw kamo da, may inog pa greet kamo, may inog pa ngamusta kamo da sa inyo sini nga mga mahal sa kabuhi diri sa Pilipinas. Hindi magkabalaka kag hindi magpangalang-alang. Hindi magpangalang-alang sa pagpadala sang mensahe ilabi na gid sa pag-comment sa comment section sang K5 News FM Iloilo 88.7 nga ka K5. Pero antes kamo nga magpadala sa inyo nga mga comment,
pwede i-share nyo ang programa ta. Para nga at least magnami-nami man, malipay man ko nga damo-damo man kamo. Kang una, galabot kita linibo-libo, pero may mga programa tadi. Subong iya daw, halo sa Luzon ta kalabot, darwa gato sa sa Luzon gani kalabot sang gato, ay nano man. Ang iba na galantaw ay ga-share muna. Sige lang okay lang Hindi nyo man na obligasyon gid pero tin. Sabay man na bayad kung mag-share kung hindi black kay 500. Nalabayad Salang ka pindot na pihon. Salamat kid Tanan-tanan nga mag-share sa ato sini nga programa mga ka-K5. Damo subong lagko nga balita. Kay 500. Una kita sa mga balita nasyonal. Preparar ang boksidor. Preparar ang itsura bisang boksidor kay 500. Madayon na ning ambisyon niya nga mangin boksidor na lang, hindi na lang mangin PNP chip. Madayon na. Kaya man pangod ba kakipap isang pagkakuha niya sa pagkatingkuling niya. Kaya mo kita nga PNP chip kay mo yan masagi kay mo takod ka gloves ka magbulubuksing. Matro masaot-saot kay mo tos babaw ring pagkatapos majaging kay mo tiyas tunga sang Camp Krami. Kag pagkatapos samtang nagabuo ang ulan niya majaging kay mo dayaman kay mo kita sinaman. Maria ihuni siya hindi talahaon, wala respetado nga klase, hindi respetado nga klase ka PNP chip. Mga ka-K5, para na kinakasan ni President Bongbong Marcos. Mga ka-K5, no? Ang si PNP chief inang Nicolas Torre, ano na sa the third na siya, no? The third? Nicolas Torre the third, mga ka-K5. Ang ginakakas na bilang PNP chief immediately. Base ini sa ginpagwa mga ka-K5 nga inang order ni Presidential Advisor Bersamin. Mga ka-K5, ano ang nakabutan effective immediately yung mga ka-K5 mo, no? Ari ang sulat mga ka-K5 mo nakasiling dire, basahon ko. Nakabutang dire, Office of the President Malacañang, August 25, 2026. Police General Nicolas D. Torre, Philippine National Police, PNP, Camp Krami, Quezon City. General Torre, you are hereby relieved as Chief PNP effective immediately for the continuous and efficient delivery of public services in the PNP. You are hereby directed to ensure proper turnover of all matters, documents, and information relative to your office. Thank you. By order of the President, Lucas P. Bersamin, Executive Secretary. Mga ka-K5, namuning padala nga order sa kay inang PNP Chief General Nicolas Torre III, mga ka-K5, no, effective immediately. Subong nga adlaw, may opisina, ang boksidor. Ang boksidor mga ka-K5, why na hindi na sa subong ang PNP Chief. Ano ang mga rason mga ka-K5? May mga nagaguluwa nga mga rason. Damo-damo sa mga rason kay 500. Number 1 nga rason. Kay ini siya mga ka-K5 ang naghimo sang desisyon nga daw kaangay sang function nga daw kaangay sang presidente. Nagdesisyon sa pag-relieve sang isa ka second higher command nga ka-K5 nga isa ka police general nga ginrelieve niya nga wala ini ka-K5 mag-agi sa approval ni President Ferdinand Marcos Jr. Ginmatumatuhan niya nga ipakakas kag ipasaylo dito sa Mindanao. Mga ka-K5, ning una nga nagagwa nga informasyon. Ikaduha, mga ka-K5 nga ginhimo niya nagkadto sa isa ka lugar kag nagamit sang blinker, no? Which is ang kasuguan naton nakabutang
nga ang pwede lang makagamit sang blinker nga ini nga ka K5 nagsakay sa Land Cruiser nga salakyan tapos ginagamit ang blinker upod pa ka ginakuan pa siya ginatutuyan pa sang tanan-tanan nga mga miyembro sang pulis mga ka K5 tapos may kuan pa may huni-huni pa sang ano gani na nang daw naga welcome siya mga ka K5 nga sa diin base sa nakuha naton nga informasyon nga hindi siya pwede. Ang pwede lang dira mga ka-K5 nga pwede magamit sa among Land Cruiser dala nga gigamit ang blinker. Amo mga ka-K5 ang presidente, vice-presidente, ang Senate President, ang Speaker of the House, kag ang Chief Justice. Amo lang na mga ka-K5 ang dapat makagamit sina. 5 lang ka mga tao ang pwede makagamit sina. Iyaya lang tawablaw para kita nyo na pagkita ko sa inyo sa Facebook sa mga nagapamati dira. May music na sa mong music K500 may sound sa may sound. Ay pabati ko sa inyo yung sound naganamiton sa sound. Napamatyaga niya daw. Ay Maria ihunis ti garapon ni Santissima Ario pamatian nyo blaw na araong kita nyo nang dakodaang itom nga kuan nga Land Cruiser na bulletproof paguro na nga Land Cruiser nan amo na ginasakyan nga gamit blinker sa tubang then araw pagwaya ng tawabla pagwaya kay siya na nang gagwao na suso ko maglakas sa daw piho buksido. Ario so dito namo na sa puno abi pabati abi kay 500 audio. Sobrang waslik po din. Amo ni ginahambal sa akon nga amigo kay 500 mo. Sila sa akon nga amigo, sila nga pare. Nga mabalaan mo na kang nagagwa ina ang matutuod nga batasan sa isa ka tawo kon hatagan mo siya sang puder. Amo na sa mga ka-K5, amo na siya kay 500. Makita mo na kag mabalaan mo kung ano ang matutuod nga batasan sang isa ka tawo kon hatagan mo sa sang puder. Kaya kay nahatagan puder si inang kwan si Police General Nicolas Torre III mga ka-K5 tilan tawa natawa black sakyan niya ginakwa sa paradahan sa sang tanan-tanan nga mga motorcycle manughawi niyo may patrol car pa sang pulis may mga salakyan pag ginagauna. Pagkatapos sigo pagpanaog sa may kwan pag-abot sang salakyan Land Cruiser mga ka-K5 daw bulletproof paniguro nga Land Cruiser nasakyan niya nga itom nga may blinker sa tubang mga ka-K5 abi mo anay kung sino nga presidente na panaog gali kay si PNP Chief Nicolas Torre III lang mga ka-K5 may blinker pa sa sakyan niya mga ka-K5 nga inang Toyota Land Cruiser. Sos Maria ihunis di garapon ni Santissima. Kuan na sa bulletproof na laban-laban. Nakita mo ang damol sa iya sininga kuano. So pagkatapos sa panaog, yaba di pa astig pa sikat sa si kabalo nga amo na tuling katapusan. Ambot daw ay pagkukakwa sa nga kuan daw ay pagkagwa subong reaksyon ni Mayor Basti Duterte. Why pa reaksyon? Why pa naggawa mga ka-K5 ang reaksyon ni Basti Duterte kung anong yang reaksyon
Ti laban-laban, madayon na giding ambisyon niya nga mangin boksidor mga ka-K5. Laban-laban maboksidor na gid lang ni siya kay daw ari di sa do nagsikat isa sa boxing. Wa siya nagsikat sa pagka PNP chief pero nagsikat sa boxing laban-laban mga ka-K5. Makuha ni siya. Di rin na gid siya masikat sa boxing. Mga ka-K5, so istoryahan ta na karon diri sa ato sini nga pagpangalagad no kay inang pero ang sabat diri niya mga ka-K5 sa ini siya ang pamangkot ng interview sa mga media sa reaksyon ang hambal niya nga siling niya may posibilidad nga nakisawsaw kuno sa PNP pila ka adlaw antes ini nga ginrelieve may nakisawsaw sa PNP. Buot silingon nga mas mabakod pag ito nakisawsaw kontra si mo. Mga ka-K5 no. Pariyo ang interview sa iya mga ka-K5 kag ang iya sini nga pagpahayag may kang tanan sini sa pagkaka sa iya bilang PNP chief asang pungsod Pilipinas mga ka-K5. Ari si Nakikisawsaw ang mga nagbibigay ng opinion. We welcome all of those. May mga statements nga lang na right now ay nakikita natin ay nakaka-damage more than nakakatulong sa ating organisasyon. And we're going to address that internally. We're going to resolve all of those through meaningful dialogues, bilateral dialogues, or tripartite dialogues with the people and agencies concerned in the next coming days. May nakisawsaw ko no sa PNP antes sang iya sini nga pagka-relieve o kon pagkakas bilang PNP chief na. Ti atong kontrobersyal nga una-una gid may ara siya mga ka-K5 nga gin kakas sa pagka sa iya sini nga posisyon. Ini siya ang may gin kakas ni siya nga pulis nga gin padala dito gin-assign sa Mindanao. Karon wala ini mag-agi sa approval ni President Bongbong Marcos. Nagmato-mato lang sa iya. Karon hambal sang muna siguro ang rason kung nga ang ginkakasya sang presidente mga ka-K5. So puwerte. Karon ang ato sining iplastar mo ni ay ka-K5. Masinong mabulo sa iya. Ang nagbulo sa iya mga ka-K5, amo ining ginkakasya to nga gin-assign sa Mindanao. Pero base diri sa ang ginapangita ko pangalan sang bago nga nagbulo sa iya sino ganito natrasan sino to? Ginapangita ko pangalan nga totoo. Pero mga ka-K5 amo ni sang ginkakasya to daw directorial staff ni samong sang Campo Crame daw second on command ni siya. Siyang pinakamataas nga opisyal antes mga ka-K5 sa kay PNP Chief General Nicolas Torres. So Boselingon 3-star general ni siya mga ka-K5 ang iya sining ang nagbulos ni sa iya mga ka-K5 nga ako ang gali Nartates si Police General Lieutenant General Nartates. Kamo ni nagbulo sa iya mga ka-K5 ano ang background sini ni Police General inang Nartates o Police Lieutenant General Melencio Nartates Junior manggali ni. Sa mga junior gani may mga posisyon. Believe ko John Kapulot lang wala posisyon nga junior. Ang posisyon niya patakilid. So mga ka-K5, ano ang background sini sang nagbulo sa iya nga si Police Lieutenant General inang Melencio Nartates Jr. Amo ni sa subong ang bag-o nga gin-appoint mga ka-K5 nga inang bago nga PNP chief nga nagtalo sa kay General Major General Nicolas
the third, mga ka-K5. So ining si Police to Star, no? To Star General. Ini siya mga ka-K5. Background niya sini, tumandok ini siya sang Santa Ilocos Sur. Kag miyembro sang Philippine Military Academy. PMA gali niya. PMA gali ni to Star General pa yaw. Ini si Nicolas Toria, PNPA ni. PNPA. Mo na gani, kung nabubot silang gisakaan niya pa ni taas pa ni sa posisyon, nagulpi lang, 1-star general man lang ni Primero, mga ka-K5. Ini si General Torre ni, 1-star general ni siya, galing kay Perte ang pagpasip-sip ya, sa kay President Bongbong Marcos, number 1, ginpakita, ginpasikat ya to. Nga siya mga ka-K5, amo ang kwan, ang iyang accomplishment ni duha man lang mong number 1 siya nagdakop sa kay Apollo Kibuloy. Ikaduha nga kwan niya nga ikaduha niya nga accomplishment ang pagpadala, ang pag-turnover sa kay former President Rodrigo Roa Duterte, mga ka-K5, sa ICC. Muning duwaya ka mga accomplishment nga sa diin daw na kuan gid siya, na promote siya dayon nga halin sa 1-star general, ginimo sa nga 4-star general, kag ginimo nga PNP chief. Galing kay gitsuray daw kaladlawan mga ka-K5. Di kay mo kita sina patakon kay mo gloves ka mag tumbo-tumbo sa babaw sang ring. Pagkatapos galabot sina majaging kay mo nga perting bubo sang ulan. Bagod kay ginapakita mo nga ginapraktis ka tudo kay para sa inyo boxing nga duha nga ikaw man lang naghimo sina. Mga ka-K5. Kumayon ni mga ka-K5 kay amo ni siya ay ning si Police Lieutenant General Jose Melencio S. Nartates Jr. Amo ni siya ang yangagin kakas kagin butang to sa kwan sa Mindanao. Pinadalaya to. PMA galit niya ho. Tanglaw Diwa, class 1992, naka-K5 kag Masters of Public Administration. Nagkalain-lain nga mga unit ang iya ginuyatan ni Police Lieutenant General Nartates nga amo ang mga masunod. Ari iya nga mga kuano nga mga background do. So, mas mayo ning background niya kumpara sa PNPA. Hindi ni saya hindi ni nami ni kay PMA. Ang PMA ya kay 5 Andre. Ang ila sini iya nga discipline. Nagapabilin na iya kag sulit yang disiplin sang PMA kumpara sa PNPA. Pasensya sa mga PNPA nga mga graduate ha. Wala man ta nagapakanubo gid sa inyo galing kay yamak ka mas layo ang inyo nga discipline ikumparar sa mga PMA. Kay 500. Kay ko generalize kay may ara man nga mga PNPA yang nga mga mayo man mga matarong. Pero daw halos kilabanan mga dungol. Hindi kaya nga dungol ng ibang sindikato pang mga buwisit nila. Pulis nga mga sindikato bla halin sa PNPA gid. Ano mga PMA mga ka-K5 nga kuan niya mga sulit ang disiplin bla. So ari iya nga mga posisyon sang antes sa mga ka-K5 nga magbulos nga bilang OIC PNP director. Mangin PNP chief gali. Ini siya nga bag-o hindi nga kay OIC kundi bag-o na gid nga PNP chief nagbulos sa kay inang General Torre. Number 1 nang inhipi siya sa Zambales Directorate for Controllership, PNP Directorate for Research and Development, Presidential Anti-Organized Crime o kon Task Force PAOK TF blani sang una no. Kag nagaserbe nga investigative unit sang Criminal Investigation and Detection Group si IDG. May combat experience sa Mindanao. Kag iban pa nga mga rehiyon sa idalom sang PNP Special Action Force ang kuan blang SAFBLA. Mga ka-K5. Kag wala labot sina ini siya ang nangin provincial director sang Ilocos Norte Police Provincial Office sa sulod sang 27 ka bulan. Kag nagaserbi man ini nga bilang director sang PNP Finance Service kag sa iya pagpanguna ginkilala ang nasambit nga unit nga Best National Administrative Support Unit of the Year. Bauti mayong performance mga ka-K5.
Wala labot sina. Ini siya ang nag-uyat man nga posisyon bilang direktor sang Police Regional Office Regional o Region 4A or Calabar Zone, no? Mga ka-K5, maghambal ka nga Calabar Zone, ang Region 4A nga ni, ano gani ni sa ng Calabar Zone, mga ka-K5, no? Kag gin-appoint naman siya sang July 2023 bilang director sang National Capital Region in CRPO. Kag na-promote naman siya sang 2024 bilang Deputy Chief for Administration or DCA nga ikaduha sa pinakamataas na nga posisyon sang Philippine National Police. Namo na ni siya ang Deputy Chief for Administration o kon DCA. Siya ning pinaka-ikaduha nga sa posisyon. Kay ano siya do 2-star general pero manog 3-star general na gani nimo na ka-K5, no? Ginlampasan ini siya ni General Torre. Halin sa 1-star general pakadto sa 4-star general. Nalampasan niya man PMA year ni na ka-K5 ining si Nartates. Ambot ko na tabo na iba si akig-akig siya ang nanong sistema. Makon mo imo na yan. Second in command, pinakataas, ikaduha sa pinakataas nga posisyon. Sang Philippine National Police, kakason mo imo gulpe kang ipasa into Mindanao. Okay, 500? Hindi katingkuling classic police. Mga ka-K5. Pagkatapos, ang malain pa kay pag-relieve niya ni K500 sa Mindanao, wala sang approval nagikan kay President Bongbong Marcos. Do pumatyagan do siyang presidente. Abiya siguro kay kumo kay siyang PNP chief, magkapagusto na lang siya sang pang-relieve sa mga tawo. Nawaay sang approval sa aton nga presidente mga ka-K5. Dumiritso lang siya. Man nga ti PNP gani. Di kayo mo sila kabati, dumduman mo to. Nasang pagdakop nila kay President Rodrigo Duterte, former President Duterte, pinamangkot siya dito ng warrant of arrest nyo. Warrant of arrest ka mo? Anong sabat siya gani? Hambal ya siniya pwede man ko kadakop si imo nga wala sang warrant of arrest, dalon talaga sa police station ang balon nga nandoon yung warrant of arrest mo. Kundi ginago. Pangitaan kay mo sang pangitaan kay mo sang ano gani ni mga ka-K5. Pangitaan ka sang warrant of arrest ang balon mo imo nga wala di ato to sa police station upod na disakon kay kwaon ta kay dalon ta kwaon ta to lang taon. Amo ni siya mga ka-K5. Lang tawa anong natabo. Ang natabo sini mga ka-K5 nga ti karon ini siya ang ginkakas kay nasubrahan na ang pinaka ikaduha sa posisyon bilang Deputy Chief for Administration, mga ka-K5 sa posisyon nga pinikaduha nga pinakaposisyon sa mga Philippine National Police, pinadala niya tuya sa Mindanao. Anong natabo? Kundi kinakasya kay nasubrahan mga ka-K5 ka pudiruso. Ambal sa aton sini nga mga kauturan, mga ka-K5, nga inang mabalaan mo na kuno ang batasan sang tawo, Arigaliong, Calabarzon, no? Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, kag Quezon. Amo na siya mga ka-K5, Calabarzon, Region 4A, mga ka-K5, sang Calabarzon, nga dito kaagi assign mga ka-K5 si Nartates. Subong siyang bulos. Now, ari, kung kaagi PNP chief si Senator Bato de la Rosa kay 500, ang kay Senator Bato de la Rosa, amo maning kwan, amo maning PMA year man si kwan mo si Bato de la Rosa, PMA year niya. Si Senator Bato de la Rosa, mga ka-K5, nangin PNP chief siya, pero ang iya sini nga kwan nga posisyon inang kwan sang
ini siya antes mag PNP chief, kuan man 1-star general man siya. Gin-promote man siya sa 4-star general para nga mangin PNP chief. Pareho gini sila posisyon ni kuan kag rangko ni Torre. Galing kaya nga accomplishment yan ni Bato de la Rosa. Hindi mo damo Why ito saya sang accomplishment yang nga ginbiraya ang kontra sa politika ni kuan ni Duterte? Ang kontra sa politika ni Digong Duterte, wala tuya, waay tuya sa kuan, waay tuya sa kay Bato de la Rosa, waay saya sang accomplishment nga muna. Ang iya ni Torre, accomplishment ya ginwaswasa niya tudong kontra sa politika sa mga Marcos. Nga sa diin sino ini, amo ni ang mga Duterte kag si Kibuloy nga masugid nga supporter ni Digong Duterte. Di na amo nang iya nga posisyon, amo nang rason na akwa yang pagka-PNP chief nga ka K5. Hindi kasi nga sa accomplishment niya bilang isa ka pulisa nga ka K5 paisog-isog. Amo nang ginimo niya. Ang kay Bato de la Rosa, damo tong iya nga ginhimo sadto. Damo-damo sang pinangguba tong nga mga kuan nga mga drugista sa bilog nga Davao. Hasta nga naglabot mga K5 sa punto nga kadamo sa accomplishment niya parte sa pagpangampanya kontra sa illegal nga druga. Ang tukhang iyani tuktok hangyo. Cebuano mong tuktok hangyo. Sa ato niya ti tuktok hingyo hindi bla hingyo ng saton. Pangabay bla. Amo na. Ilaya wala. Tining si Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. Mas mayong iyang kwani, mas mayong record ya. Kumparar nimo sa kay Torre ni mga ka-K5. Ang iya ni Torre mahilig sa show up, mahilig sa pasikat. Kabati bla kamo nga daw nagpasikat tining si Police Brigadier General Melencio Nartates Jr. Daway man. Subong na ni gani nagwa ngalan niya, hindi bla K500. Nasa din siya second in command galiw. Ikaduwa sa posisyon sa pinakataas nga posisyon sa Philippine National Police. Si Nartates mga ka-K5. Kag ang pinakamayo ni kay manti PMA year niya. Ining si kuan niya PNPA gali niya. Kula story tingala kung mabuksing siya kay K5. So istoryahan ta nagkaroon diri sa ato sini nga pagpangalagat. Ay kagina ano ni tabo sa aton nga Facebook. Yung idado galabot ni 200 ni nag-apat lang bilog bilin. Back down yaw. Sige don't worry kay i-plasta tani karon mga K5 diri sa ato sini nga pagpangalagat diri lamang sa K5 Night Watch. Balpagid nga mga balita kay informasyon diri sa syudad sa Iloilo sa ato sini nga mga headlines sa lokal diri sa syudad sa Iloilo. May mga pero antes sina naton buyan ang parte sa kay Nicolas Torre. Nagagwa nga balita nga daw hataga man sa kuno posisyon sang presidente para hindi magsunggod siguro kasi taga man sa kuno posisyon. May nagagwa pa nga balita nga siya kuno ibutang sa DPWH. Ko siya pag mag-uyat sa laban-laban gidapon. Imbes nga ang problema ang parte sa inang flood control projects mga K5 nga daw nagkaladula kag daw kalaalimunaw basi madugangan. Plasta ta na karon mga K5 diri sa ato sini nga pagpangalagat diri lamang sa K5 Night Watch. Sa aton karon nga mga balita lokal, lalaki nga nagtaya sang kutsilyo sa Colingon sa distrito sang Haro, ginpahayag taga Antique kuno. Samtang umpisahan na ang rehabilitation sa mga public toilets kag concrete bench sa Esplanade 9. Kadiin mo ni mga ginareklamo daway na kuno sa mga public toilet da. Samtang kagawad Junjun binasa sang barangay MacArthur. Nasakit nga ginabato kamatayon sa 15 anyos nga anak nga nalumos sa Iloilo River. Ay gali bata ni. Di kondoles kay sa imo pareha. Kumpare ko ni si kagawad Junjun binasa sang barangay MacArthur. Condolences gid sa imo kay sa pamilya mo. Samtang pabiyanhon OFW nga ginamaltrato sang iya amo sa Saudi Arabia, nagkapauli na sunod sa kay board member Rolando Distura. Basta nato nagkaroon mga dalagko nga mabalita iban pa nga mga situational report kag latest weather report lagi ka sa aton nga Pag-asa Iloilo. Diri gid lamang sa aton nga pagpangalagad sa K5 Night Watch.
Ang mga balita ang inyo batanang builog na ngagradolong sa inyo sa kalwan sang klinika DTX 500 the superior antioxidant. Kalsubuman sang Mighty C the alkaline base nga vitamin C. Nang lano naton nga mag-inom sining duha ka mga produkto sang klinika de alternatibo medicine and wellness center para nga maglikaw kita sa mga pamaratian, ilabi na sa high blood, diabetes, balatian sa atay, balatian sa kurason, balatian sa kidney, balatian sa bato, sa aton nga abdo, kag iban pagid mga K5 labi na ang cancer. Alin sa prostate cancer pakadto sa cervical cancer, breast cancer, sarcoma cancer, kag iban pa nga klase sa mga cancer mga K5. Aton ini mga K5 nga kinahanglanon nga i-prevent pinaagi sa pag-inom sang Klinika de Alternatibo Medicinal Wellness Center product katulad sang Klinika DTX 500 the superior antioxidant kag sang Mighty C the alkaline base nga vitamin C nga kinahanglanon tagid ni kabalo kamo mga K5 nga ang Klinika DTX 500 puno ini sang anti-carcinogenic properties agod nga punggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas naton nga nagadevelop kag sa ulihin nagamutate kag mangin kanseros. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoid kag polyphenols nga halin sa DSA kundi sugar cane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer kag iban pagid nga mga balatian. Ang Mighty C naman isa ka alkaline nga vitamin C the immune system booster, ang kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agod nga patyon ang mga nagkaraguba nga mga selula mga K5 sa ato sining nga lawas through apoptosis bago pa man nga mag-mutate kag mangin kanseros. So hindi nyo napagulata nga magtubo ang mga bukol-bukol sa lawas. Proteksyonan ang aton kaugalingon DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Ang Klinika DTX 500 kag Mighty C ang mabakal nato sa tanan nga mga butika nationwide. Ang mabakal naton sa tanan man nga mga Klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Diri sa aton sa may syudad sa Iloilo, pwede ka mo kabakal diri sa may tupad sang Robinson's Haro, dalan Ilopes, kilid lang gid sang Centro Birch International College, may libre nga check-up. Sa may syudad sang Pasi, ara sa may Salvacion Street, Corner A, Panis, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasi City. Cosmart sa may Banwas sang Kalinaw, and sa may Orbe Street, Barangay Baybay Norte, Banwas sang Miagaw, mga K5. Klinika DTX pabalik kang Mighty C, nabakal ninyo sa tanan-tanan nationwide produkto ni Doc Ramil Oy sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Alas 10:22. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Klinika D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Klinika D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolaurine to fight against all viruses. Try Klinika Vitamin D3 with Coccus nocifera. Pirmi kang luya pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tunod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa Mighty C untiktado ka pirmi. Mighty C vitamin C para pirmi malipayon inom og Mighty C. Pag Mighty C mo, pag Mighty C mo, pag Mighty C mo, pag Mighty C mo. Tungod ang Mighty C alkaline vitamin C mong lawas aptik pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa Mighty C protektado ka pirmi. Mighty C vitamin C
tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating, sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Chicken din sa Negros Oriental, alam sa kampyon nga estasyon,
diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon ng istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon. Nakalabot kita sa 31 minutos na ang nakaligad sa alas 10, no? Inang kay gin kakas na sa pagka-PNP chief si General Nicolas Torre III. Paano na lang ning kwan? Ang wari, nagbalik naman ta sa kwan gina 5. Nagbalik naman kay 500, no? Gina daw 4-5 lang niya. Subong lagi mo naman ni ng 93. Aga mo na siya man. Ano na lang ni ang 5 minutes nga kwan nga response sa PNP? Chansan eh. Balik naman ni sa kwan sa 30 minutes. Ang taon tagaling. Daligi lang sa ato sining mga pinalangga nga mga tagparamate. Check na to na ang latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. K5 News. Pod naton mga K5 si Engineer Ferds Rubin sa Pag-asa Iloilo. Sa latest nga weather report. Engineer Ferds Rubin sa latest nga weather report. Good evening and go ahead, sir. Yes, sir. Mayong gabi kag sa atong mga pagsalamati sa atong latest analysis. Ang atong nga ginamonitor nga low pressure area yara na sa kadagatan sa Mercedes Camarines Norte. Ini nga LPA nabutan sa nag-develop sa isa ka bagyo kag southwest monsoon kag hangin kamihan nag-affect sa southern Luzon besides Mindanao. Western Visayas magalungon mga kalangitan may posibilidad sa mga laktang mga pagulan paglakas na buot sa southwest monsoon. Sa sarangan na hangin halin sa nabagat na nakapundan ang mga ibabaw sa Western Visayas din kasarangan at mga sagbalog sa kadagatan. Temperatura naton 25 sa 31 degrees centigrado. At ang adlaw, nagtulod alas 6 ang hapon but nakinibuwas alas 5:40 sa tagaro. Amo na sa latest weather update Lendris Pag-asa Iloilo, Ferds Rubin, magandang salamat. K5 News FM, Kampiyon Report. Thank you, Gid. Salamat yun sa kay Engineer Ferds Rubin sa latest nga weather report mga ka-K5. Why na tsansa nga mag-develop sa isa ka bagyo, no? O kung sa isa ka tropical storm or tropical depression. Ang ining LPA o kung low pressure area nga makita ara na sa subong sa mga areas ang coastal waters ang inang Garchet-Chorena, Camarines Norte. So ara sa makita da subong mga kakipes mga coastal area na LPA mangyapon ha. Salamat kita kay LPA lang sa gyapon way sa nangin bagyo kag daway na tsansa na mag-develop sa bagyo mga ka-K5 kag ti syempre mga madulom-dulom ka mga galumon nga panahon ni agi ini kagdala ini mangod mga ka-K5 sang low pressure area nga nagatugas ang southwest monsoon or intertropical converging zone. Ginatag sa aton diri nga amon nga rason sang pagka-ulan-ulan diri sa aton mga ka-K5. Importante wala bagyo no? Mo nang importante mga ka-K5.
Ayos, wala, sige. Pang pasiplatan taton nga mga followers. So, maaari naman na sobra na sila isa kagato. So, ginagano. Kita ko nakikina ng mga lapit na 200 ni Tani ni K500, no? Nagbalik naman. Yan, si Lulu Mitz, man. So, mainang diskarte, sa mga nagapamangkot, niya, paano ni Karon, kay si General Torre, K500, hindi ba na promote siya? Halin sa 1-star general, naging mo sa nga 4-star general, bangod ka nangin PNP chief siya. Karon, nagbulos ini mga ka-K5, ining bago, karon nga si inang Melencio, no? Si Police Lieutenant General Melencio Nartates, no? Siya ang nagbulos bilang PNP chief. Karon, now ang pamangkot, amo ni ay, may nagapamangkot, pwede ba lang magsaka ang rank, no? Ang rank ko ni Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. bilang PNP Chief bangod kay si General Nicolas Torre, mga ka-K5, ang gin-relieve bilang PNP Chief. So, si PNP Chief Melencio Nartates Jr. mangin 4-star general man dayon bala kay mati siyempre dapat ikaw ang 4-star general, dapat kay PNP Chief ka 4-star general ka mong hindi bala. Gingkwa na sang reaksyon si inang former PNP Chief kag subong Senator Roland Bato de la Rosa, mga ka-K5, kagahambal dire ni Senator Bato de la Rosa nga mintras nga hindi makaretire si General Nicolas Torre, K500, mintras nga hindi maka-retire si General Nicolas Torre bilang pulis, kag nangin PNP Chief, siya subong ang 4-star general. Mintras nga hindi siya makaresign, hindi taas sa 4-star general, mga ka-K5, si Police Lieutenant General inang Melencio Nartates. Siya ang PNP Chief subong, pero hindi pa pwede nga mangin 4-star general ang iya sining nga rangko. Siya ang PNP Chief, kay ara pa si General Nicolas Torre. Bangod kay mintras wala pa naka-resign si General Nicolas Torre, mga ka-K5. May audio kasi ni K500. Ari mga ka-K5 ang interview kag pahayag dire ni Senator Bato de la Rosa, former PNP Chief sang Philippine National Police, mga ka-K5. This case is very unique because he still has more than 1 year to go before his mandatory retirement age of 56. So nasa kanya yan if he doesn't give up his rank, his 4-star rank, ay pwedeng ang Chief PNP or yung magiging acting Chief PNP is will be holding a 3-star rank only. Because andyan pa yung hindi pa retired yung 4-star rank holder. Because according to the law, there should be only 1 4-star rank in the Philippine National Police, and that is the Chief PNP. Ngayon, nasa Chief PNP siya, binigyan ng 4-star rank, hindi pwedeng magkakaroon ng 2 4-star. So, paritarin muna siya, bago ma-4-star yung i-appoint na bagong Chief PNP. So, magiging PNP Chief 3-star. Ano na siya? Si Torre, after the he can be assigned with the office of the Chief PNP in a floating status. Floating status, for accounting purposes, dyan ka lang sa office of the Chief PNP kasi you are still receiving salaries and remuneration from the government. So, kailangan ma-account ka, and in order for you to be accounted for, you have to stay with the office of the Chief PNP. Until he retires, sir? Hanggang mag-retire siya? Hanggang mag-retire siya. Because kung pipilitin mo siyang mag-retire, that would be against the law. Kung siya voluntaryo
na mag-retire because feeling niya naawa siya kay General Nartates or whoever is the next or the incoming CPNP, maawa siya na hindi ba kuha yung postal, di na sa kanya na rin yan. Mag-retire siya voluntarily. Hanggat hindi siya mag-retire, nasa kanya ang postal na, hindi talaga pwede magkakaroon ng dalawang postal sa PNP. So, without reaching the issue? Without reaching the Yes. Night Watch, June Alojado, Kapulo, K5, Night Watch. So mga ka-K5 na batian ng pahayag no opinion ini ni former PNP Chief subong Senator Bato de la Rosa. Ay kang tanan sini sa natabo. First time natabo di sa istorya sa Pilipinas. Mga ka-K5 nga ginbuslan ang isa ka PNP chief nga wala pa naka-retire. First time natabo di sa istorya sa Pilipinas. Kay kalabanan niya mga ka-K5 sa mga nangin PNP chief diri sa aton sa Pilipinas. Antes sa buslan niya nag-retire na. Tapos na iban gani bisan retire na gani gina-extend pang ilang nga mga kuan niya mong ang ilang nga mga appointment. Duman nyo nga daw may mga pila ka mga PNP chief kita diri nga gin-extend ang ila sini nga mga kuan. Gin-extend ang ila nga mga posisyon bilang PNP chief bisan naka-retire na. Bangod kay ti siyempre kuan pa sila mong kapangita kung sino inugbulos. Ariya, first time niya sa history isang Pilipinas nga PNP chief ka, why ka pa naka-retire, do mga isa pagali ka tuig ang iya nga pundong, ay nga pungko mga ka-K5 para nga maka-retire kay daw subod 55 years old pa lang siya. So ma-retire siya sa 56 nga edad. Kaya mo na siya nakabutang sa aton kasuguan sa PNP law. Nakabutang nga ma-retire ikaw sa edad nga 56. 55 pa lang si General Torre. 55 pa lang ni edad niya. Kaya damo ni sa mga ginpanglapas, gani ginpanglaktawan bala nga mga general. May mga ginpanglaktawan isa nga mga general. May isa pa dili ka general nga PMAyer ganito nga daw supposedly amo tani tong next in rank. Nga mo tani to mabulos bilang PNP chief nga daw nag-apelyido bala Rodriguez mo. General Rodriguez. Galing. Why to saya makwan? Why to saya ma-appoint? Why to saya mapapungko bilang PNP chief? Kay nga ang ginpili ni President Bongbong Marcos, siya may diskresyon abi presidente nga magpili kung sinong gusto nga PNP chief mo. Kaya mo na ginbulo siya mga ka-K5 ining si Kwan. Ang ginbusla niya to si Kwan ba to? Sino ganito? Si Marbel. Pag retire ni Marbel, mga ka-K5, ang nagbulo sa kay Marbel, amo ni supposedly ang next in rank dito sa kay Marbel, amo tani ni ining si Kwan, si Rodriguez. Si General Rodriguez. Galing kay wala nagpasugot sa ginhatag sa iya nga Kwan, sa ginhatag sa iya nga assignment. In behalf sa ginhatag sa iya nga assignment, wala nagbulos. Why sa iya nagpasugot? Kag ang nagpasugot sindiri nga magkuha sang assignment kay ini. Amo mga ka-K5 si General Torre, amo ni rason kung nga siya among nagapungko bilang PNP chief sa supposedly subong. Galing kay Mati, amo na gani ang ginasiling nato blang nga basta gulpihon mo ganing posisyon nga daw lang alang kapag kung sa mga pagkaon bla K5 andi ko sa mga tinigang bla medyo lagdos pa. Siyempre laban-laban kung lagdos pa siyempre iluad ka gilangay kay man nga hindi ka namit kaunon kay lagdos ka mo. Amo ni siya laban-laban mga ka-K5. First time niya sa history sa ngato sila sa Pilipinas nga ang PNP chief nato niya ginabuslan nga wala pa gani naka-retire. Kay antes sila magpungko, antes sila maguntat supposedly sila nga serbisyo bilang PNP chief. Nag-retire na sila dayon mo. Pag-retire sila karon kay wifi ka abot, ginkakas na sa pagka-serbisyo. So mo ning ambal ni Bato de la Rosa, si Senator Bato de la Rosa niya, kung kumaluoy sa siniya sa kay General Nartates, resign siya o hindi gani, retire na lang siya. Mayara man sang kuan mong sang ginatawag naton, nga gani panawag sinisang optional retirement bala. So kung nakita yabi nga di siyempre kung mga ako kay 500 PNP chief ka tapos i-demote ka imo kakason ka na pagkatapos imuon ka floating status. Sa imo paglantaw may dignidad ka pa, hindi bla wala na. Kung ako imuon ko, ma-retire na lang ko.
Ang balo ko lang nga ma-optional retirement ako. Galing kung mag-optional retirement ka, hindi mo malabot ang imo sining edad. Basi may apektado balang iyang kwan, may mga affected sa bala sa iyang mga kulwaon sa kwan ano ka paano sini mga benepisyo niya bla. Mga ka-K5 basi amo na no. Kung sa bagay, 4-star general ka naman, nakuha mo malabot, pag-retire mo, amo na imo posisyon, di ba, K500? Amo na 4-star general ka na O, hindi ba na? Parang ibilin mo na lang ini sa mabulo sa imo. Kaya why nasalig si mo, presidente mo? Nagapakita lang nga why salig si mo, presidente, kay nga intakasya ka gani, hindi ba? Meaning, kung wala nasalig presidente sa imo, ano pa imuon mo? Siyempre, optional retirement ka retire ka para nga makabulos mo ni si Police Lieutenant General Nartates. So, 3-star general lang niya na subong. For the meantime, kaya ang 4-star general hindi pwede nga duha kabilog ang 4-star general sa PNP organization. Dapat isa lang gid. So wala sang pwede nga magduha ang 4-star general nga rangko sa Philippine National Police mga ka-K5. Base sa aton kasuguan, dapat isa lang ang 4-star general. Bahala na maglima kabilog ang 3-star general. Basta isa lang gid kinahanglanon ang 4-star general, and that is the PNP chief. Mga ka-K5, kay siya ang PNP chief, kinkakasa sa pagka-PNP chief, ang pamangkot, ang nagbulos sa iya nga si Police Lieutenant General inang Jose Melencio Nartates Jr. Anong iyang kay siya ang kwansubong ang PNP chief? Ti siyempre, la 3-star general ang sanay sanay dalo mentras nga wala pa naka-retire si inang General Nicolas Torre III. Kay siyang 4-star general subong. Mga ka-K5. Ting isa pagidiri kay nga isa pa katuig yaning nga kuan niyo nga tiner pa di kay 56 anyos dapat ang pwede mag-retire. Hindi mo man sa mapilit tuod nga mag-retire mo, hindi ba? Ting retirement just pa sa 56, 55 lang siya. May isa pa sa katuig yang nga magpasa pabilin sa Philippine National Police. Galing ti kuan ka da floating status. Ara ka lang da, nabot sinong galutaw ko na sa bawas ang tugabang. Samtang ang PNP chip, ara daga kuhan ga propong ko, ara ka lang da sa iya opisina ka magambar nga ti chip, timplahan ta ka kape, Anong timpla ka na kape? Mga ka-K5. Okay. Sige, istoryahan tara karon ng iban pang mga balita, informasyon. Shout out sa ato sini nga mga kauturan, sa aton nga mga viewers. Oy, damo ka mo ha. 100 plus ka mo gali ha. Okay? Sige, pang isa-isahon ta nga ato sini nga mga followers nga nagapakigbo po diri sa ato sini nga pagpangalagad. Share anda. Bengs PSG, good evening. Alter Villaflor, nya ari na ang mainit-init nga balita. JC Matias, good evening idol. Maayong gabi Idol John AC, watching from Tagaytay. Kay Edmar Liquinia, Florenda Cadavero, sa kay K5 Alan Takapan, Carlo Hamandre, shout out from Guimaras, Jose Balido, shout out man, sa kay K5 Alan Takapan, silingnya may bag-o gali nga meaning ang subong ang DPWH. Dali pera, walang hirap. Hindi na gali damo project, wala human. Dali pera, wala hirap. Grabe. Kay Ralph Abario, watching from Tibiao Antique, maayong gabi. Sa kay Mary Ricabar, good evening siling maayong gabi man, no? Sa shoutout sa kay Mary Ricabar. Sa kay ikaw na lang, atong Idol Sir John, maayong gabi. Kay Nexon Tahom, pare, maayong gabi. Musta ka na, bausos? Hulata ko na sa October kay Mang Maskara kita. Dra sa Bacolod. Pare Nexon Tahom, preparar ka na ha. Kay sa Maskara Festival sa Bacolod,
makuan ko, ma-leave ako kay makadto ko na si mo ha. O, ako gini mo dan nanglan preparahan mo ko na. Parinig song tahom. Sa kay Benji Astorias, good evening man. Mayong gabi sa kay Mary Ricabar, sila niya K5, mga taga K5 take care and stay safe and healthy everyone. God bless us all. Listening Tuesday 8:42 AM from Florida, USA. Baulas 8:42 na sang aga gali sa Florida. At very good adlaw gali da tingala mga damo nga magalantaw di sa kay Rose Fajarito Chavez, good evening man. Kay ari naman kami kay K5 John nagapabati man sa imo para kuha homesick namon mga OFW watching listening from Amman, Jordan. Sa kay mga gabida sa mga taga Amman, Jordan nga mga kuan nga mga Ilonggo naton nga mga kauturan no. Ara na may reaksyon na si Basti Duterte. Abaw ang kampiyon eh. O plastar ka mo. Prepara sa aton nga mga tagparamati. Breaking news. Basti Duterte, Mayor Basti Duterte sang syudad sang Davao. Mga ka-K5, may reaksyon na sa pagkakas bilang PNP chief sa kay Nicolas Torre. Ano ay han ang iyang reaksyon? Ari mga ka-K5, preparar ka mo ha kay ginaplastan na mo subong ang reaksyon ni Mayor Basti Duterte. May kang tanan sa pagkakas bilang PNP chief sa kay inang PNP chief Nicolas Torre III mga ka-K5. Stand by kamo kay ginaprepara na mo subong ang tinaga kag mga pahayag kag ang udyo subong mga ka-K5 ni Mayor Basti Duterte sang syudad sang Davao. Kay karnal gina sila nga duwa nga daan nga mag-amigo. Amo na gani hambal ko. Siling ko laban-laban, siling ko laban-laban. O si Harry Roque upod ni Basti Duterte. Sabi ko na si Harry ni ginapangita isang mga pulis. Aragali si Harry. Upod sila ni Harry Roque, no, kag ni Mayor Basti Duterte. Kaya reo pamatian naton mga K5 ang reaksyon ni Mayor Basti Duterte sang syudad sang Davao angot sa pagkakas bilang PNP chief sa kay PNP chief Nicolas Torre the third mga K5 no. Subong ni General Torre na lang kay hindi na sa PNP chief subong. Ari reaksyon ni Mayor Basti Duterte sang syudad sang Davao. K5 Andre. Hindi ko nabanggit. Actually, wala rin naman talagang pakialam na sa tao na yan. Mayor, tinanggal po si General Torre sa PNP chief. Sa tingin po ninyo, Mayor, diversionary tactic ito ng administrasyon? Hindi ko talaga alam. Pero nilipat lang siya sa ibang department? No, hindi talaga. Kasi kung naging chief PNP ka na, tingin ko, demoted talaga siya. Because wala nang mas mataas pa dyan sa pagkapulis mo. Diba? Hindi ka naman pwede ilagay sa ibang appointed position. Si NBI. Appointed mo. Demoted siya. So tingin ko, may internal na conflict talaga na nangyari dyan. Internal conflict dyan. Hindi naman din clear yung statement ng Malacanang kung bakit siya tinanggal. Anong tingin niyo po sa kapatid? General natin. Hindi ko talaga alam. Do not know these people. Mayor Basti. But for sure, kung may papalit man ng chief PNP dyan, may talaga yan. May order talaga yan na puntiryahin tayo. Yan naman lagi eh. Hindi ka naman maging chief PNP pag wala kang gagawing katarantaduhan against sa amin mga Duterte o sa mga supporters natin. Sabi nga ni Senador Bato, K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Daw ka seryoso kay Mayor Basti no, daw wala sa naghambal nga niya, mabuksing na lang siya kung ako. Excuse. Mga ako, abi pa magkuton na K500, no? Isabat ko na una daw na muni umong ati makwa niya na matuma niya na ng iya nga handom nga mangin boksidor.
Amo ginadayon na ako nung una nga sabat mo. Ikaduha, seryoso dayon eh. Yun eh. Seryoso mo si Basti. Ato ganito si Harry Roque sa sa Davao. Sabi ko, grabe pangitaay yun na kay Harry Roque. Hindi, lagi na pangita na sang Senado. Si Harry Roque. Tara si Harry Roque, ay na pangita na. Ano ginapangita ni sang Quadcom, gali sang nagligad. Hindi pala kay 5, Andre. Hari gali si Harry Roque sa sa Davao, toto saya sa Davao yaw. Opo sila yung Basti to, mga ka-K5. Tiyan mo ng reaksyon ni Mayor Basti. Yati demoted yun na siya, Botsilingon. Botsilingon yati demote siya ang 4-star general, manaog sa liwat sa 3-star general. Basi mo na ino, ay demoted siya mong kakas na sa pagka-PNP chief mong. Kung kakas ka sa pagka-PNP chief, siyempre manaog rurangko mo siguro ino. Ato sa dito galito sa dahig ang pag-interview siya. Ato sila sa dahig galito upod siya kay bisit. Sa dahig gali ni sila subong. Ang interview sa kay Mayor Basti sa dahig galito sa Netherlands. Hindi kay sa Davao sa Pilipinas. Upod sila ni Harry Roque to sa dahig gali subong. Ang reaksyon gali ni Mayor Basti gali hindi kay ara sila sa Davao kundi ato gali sa may dahig. Netherlands mga ka-K5 sa prisuhan ni tatay nila nga si Tatay Digong. Mga ka-K5. Ayos, wala sige. Dali lang kay pasiplatan ta iban pa nga mga mensahe nagikan sa aton nga mga listeners. Sa kay Gerald Tirol, good evening Jose Balido, Pablo D. Good evening sa nga idol, John Reynaldo Caspe, good evening Parikoy. Sa kay Mary Joy Villarina Paredes, shout out. Kay Carlo Hamandre, ginatamyaw taman sa mga gabi. Kay Rose Red Estrella, good evening idol, watching from Hong Kong. Sa kay Julio Sancho Abelarde Medina, mayang gabi idol. Inang John, okay. Sa kay Jewel Albilar, kun maislu ak na di Sanggol John. Luak ko pwede man no, luak. Mayara ang sanggi, hindi ni ang term nga sanggi daw sa kuan mo sa Negros Occidental nga sanggi mo. Din ang luak na ya sa din ang inyong lugar raw. Depende no. Sa kay shout out sa Estrella family sa bata ko si Jared. Gapamati sila sa Arevalo Idol John. Okay. Halina sa kay Rose Red Estrella. Kay Christian Gardose, good evening man. Sa kay Aileen. Nagapamati gid kami sa imo kada gabi Idol John. All the way from Dugman, San Dionisio, Iloilo. Kay Ana Habibti Hinitapal. Lapating ni, may gabi. Shout out, no? Kag subong man sa kay Jewel Albilar nya kun tuba sanggutan kag dawaton. Alay man na iyang sa kwan ang tuba nga inang sa kwan sa magkwa sang tuba bala sa babaw sang lubi, ang tuba blang tuba. Ang magkwan kina hindi bala manawat ka, mangdawat no. Lain na ya ang kwan niya, ang tuba yang tapas sang kwan bala, tapas sang saging, amo na yang pangtuba no. Sa kay Alberto de la Cruz, may gabi. Yun Caps, Mercedes Malquerido, may gabi man. Analisa Milan de los Reyes. Shout out man from Tigbawan. Kay Mon Arenal, good evening man. Jojo Sidano, Nonoy Jeffrey Laurencio. Kay Mar Borca, may gabi. Direkta sa Abilay, Norte Oton. Sa tanan niya mga tanod, may gabi. Novi Hucaban Lombres, thank you for sending inang stars. Sa kay Rose Simpas, good evening ka K5 Idol John Kapuri sa tanan-tanan nga mga tagpalamati. God bless. Peter Standarte, thank you. Rose Simpas, Berna Salvilla, Ria Capanas, Christian Gardosi, Lily Laila Altilio Hiroche, Liz Tubisa Di Pamalio, kay Dindin de los Santos,
kay Stanley Valiente, kay Ria Capanas, good evening, Jernal Ramos, na subrahan katikalon, sila nga to. Jan Siging Panagiton, good evening Sir Idol John. Jenny Halyorina, good evening man. Nonoy Zabala, good evening po, Idol John. Sa kay Zel Tu Osyosan, good evening man. Kay May Panisales, good evening watching from Taiwan. Kay Ronnie Mayula, good evening man. Jan Ray Kuyuka Paredes, good evening. Julia Alberca Gansya, good evening. Tristan Wyatt Gulay, good evening. Apo ni Andres, ngayong gabi Idol, shout out sa Castillo Orgostilo family. Sang Dangulaan Anilaw. Kay Romeli Buon Bunda, good evening. Maulanon Idol, nagapamati kami diri sa imo programa Idol, pa shout out sa mga pumuluyo sang Barangay Rima Rizal. Please greet Bunda and the Buon family. Thank you Idol. Cherry Ann Elevencione, good evening. Thank you for listening and watching. From KSA, no? Kingdom of Saudi Arabia. Kay Aaron Roy Sancio, good evening man. Kay Evelyn Tumakin Brose, watching in Antipolo, Rizal. JC Lilibeth Roma, good evening John, listening here. San makabalik ang ex-president Rodrigo Duterte. God bless always. Way patakabalo, no? Kay daw sa September may hearing siya. After sang hearing sa September, way takabalo kon pasugtan siya sang ICC nga pabalikon diri sa Pilipinas, no? Depende na. Sa kay Maria Adela Ortega, good evening watching from Igbaras. Jobert Carabuena, Edgar Badbadon, good evening kay 5 Sir John, good evening everyone and God bless us all and God bless Lord save the Philippines. Kay Nick M. Pradilla, hi sir, good evening watching from Suuk. Aripalo. Okay, ayun. I-check naton mga ka-K5 karon dugay-dugay ang mga balita na ka-informasyon nagikan sa aton nga mga ka-K5 reporters diri sa ato sini nga pagpangalagad. Paunta karon ang mga balita ka-informasyon na nagikan sa aton nga mga reporters diri sa aton nga pagpangalagad. Ang mga balita ngayon na batan ang builog na nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sang klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Ilabi na gid para sa mga bakterya kay sa mga virus katulad sang dengue mga ka-K5. Mga sipon, ilan at ubot rang kaso naga-atake sa aton nga lawas mga ka-K5. Yari na ang solusyon, ang natural nga klase sang antibiotic, ang D3 Bio. Amo ni siya mga ka-K5 ang may ara nga extra virgin coconut oil nga may vitamin D3. Ang vitamin D3 nga may extra virgin coconut oil. Nga kinanglano naton ang D3 Bio. Ang D3 Bio isa ka superfood supplement nga gikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga mga natural antimicrobial properties. Ilabi na gid batok sa mga virus pareho sang dengue, COVID-19 kag iban pagid nga mga viruses nga nagasulod sa lawas naton. Mga kuan niyo mga ano panawag sila gani ng allergy mga allergy. Amo ni siya ang pinaka-the best gid ang D3 Bio. Kay ang medium chain triglycerides o kon inang MCT nga halin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio mga ka-K5 ginahimo ini sang lawas naton into monoglyceride. Sa nadiring natawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio kina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton sini nga palibot. Kagi na panami masang D3 Bio pinaagi sa MCT o kon medium chain triglyceride ang absorption sa pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Vitamin K isa ini siya ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo kung ikaw ang ginadingge. Ginapanami man sa D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation. Amo ni siya nagabulig agud malikaw ang lawas ta sa bleeding kung ikaw na impiktar sang dengue mga ka-K5. Labanan basta mag-bleeding ka na gani butilong dali ka na nang mapatay. Gaya nga ate siyempre imo nga mga white blood cells imo pwede nga mga blood cells ginaguba sang dengue mga ka-K5. So gani tinluan naton usaran para nga hindi pagbalayan sang lamok nga nagadala sang dengue virus. Ikawan mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton nga balay.
kag mag-D3 Bio, the superfood supplement para layo kita sa dengue. Kung gusto ka nga mag-ayo, mag-klinika D3 Bio. Aton nga oras, alas 11:05. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, Sa kapagtilaw, sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbudaw, at yung lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagida ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang maglubo sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil para actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkapiga sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuluyan na lang. Magpapagalan sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangamayuhan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninguma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kami. Handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong, sa bago nga paglao.
In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga kon ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo, K5 Night Watch. Balik na mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangaragad oras naton karon. Nakalabor kita sa 12 minutos na kaligad sa alas 11. Check naton karon ang mga detalye na sa mga balita na tipon sang patrol upod kita una sa mga detalye sa mga balita sa kay ka-K5 Aaron Lloyd Rifoy. K5 Aaron sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM Kampiyon Report. Go ahead, K5 Aaron. K5, muna ang tatubay natin ining update no, sa mga estudyante nga nakagat sa ido K5. So kung sariin, nabakunahan na K5 na mga estudyante sa Remedios Evil sa San Lorenzo National High School. Kagamone matapos ginapahayag ngaging kagat sa ginapatian ido buang dira sa may sulod sa eskwelahan nila mismo. K5 June. Kung sariin, 7 diri ka bang estudyante ang naging kagat sa sulod sa eskwelahan, alas 7 na kinasang aga. Kag sa nagwa ang ido K5 June na kagat man ang isa pagit estudyante samtang nagalakat pa kadto sa ilang eskwelahan. Samtang na ang galaot or samtang ginlaot sa K5 June ang ido, nakagat man ang isa ka individual nga nagpulig lagas. Ahayag pa sa kapulisan, may duhaman ka mga individual nga residente man sa Barangay Kabungahan ang nagpahayag naging kagat sila sa nasambit nga ido kahapon nga adlaw. Gendra naman ang mga biktima kay K5 John sa nasambit nga ospital, bakunahan na sila kag sa diin ginabisuhan nga magabalik sila sa Biyernes nga adlaw para sa ikaduhang dose. So bali 11 ni tanan ka mga biktima ang nakagat sa ginapatihan ido buang kag yara na ini.
sa kustodiya sa Office of the Agriculturist sa nasambit nga banwa. Isa pa nato nga balita ka K5 John, ang K5 John, ang reklamo ni ginpadangat sa aton kung sa rin K5 John ang nagabaha kon footwalk K5 John dira sa may Zone 3 Barangay San Juan Molo, sandig sa tagreklamo ti footwalk nila nabuta ni sa nga lumot kag bitom nga mga tubig kag stagnan dula nagailig K5 John tungod nga wala man sa titikan nga kanal o drainage abi. Amo ning rason K5 John kung nga nagatindan ang tubig kag bangod sini ginapabuhian sa lamok kag may posibilidad K5 John ti dabo ang lamok sa ilang lugar K5 John. So muni nagpanawagan ng tagreklamo sa natungdan nga kung pwede matagaan sa solusyon ang ilang sitwasyon K5 John. Kag gamo ni tinguan naton K5 John nga makuha ang pahayag sang natungdan o opisyal sa barangay dira sa Barangay San Juan Zone 3 Barangay San Juan Molo. May isa ban sa K5 John ka reklamo agin palabot sa aton dira man sa may Zone 3 kung rin dalan ni siya, dalan ni mayor nga dalan malapit sa gym ka K5 John, no? O kung malapit sa may sa porsyon isa sa Banggap yan pasulod malapit sa gym kung sa rin K5 John nagastock man dito ang tubig kag wala siya, no, ka K5 John nagaubas or stagnant man siya. Kaya mo ning ginareklamo man dito sa mga residente nga titani ilang dalan kag god nga mga magkakadadandog dira ang mga pumuluyo nga nagalabay hilabi nagid sa mga kabataan kan sa mga katigulangan nga medyo maluya na ang ilang tuhod kay hindi na maayo ang ilang panglakaton ka K5 John. Amo ning panaton malabot ang natungdan sang barangay kung may baluan man ang iyang pahayag kung ano ang iyang mga immediate kag long term solution sa sining reklamo sang iya nga residente ka K5 John. Kag gini nga mga balita reklamo ginadulogit sang kaluan. K5 Aron ka K5 John. Oo. Kamusta no tuguling status sang tigulang to bilang agin dakop sang agin papriso to sang kwanto sang establishmento blato nangawat vitamins blato anong latest ato? Amo na ka K5 John nga nating maan naton nga wala pa ka feedback gid si ang kapulisan naton sa Police 9 K5 John. Okay tidugang abi nga wala sila sa custodial facility dira. Amo ning nating wantanin naton kini wala pa sila ka feedback. Pamangkuta lang kun diin gin priso. Amo man lang nangaton nga kinahanglan mabalaan mo kun diin sa gin priso bla. Yes, sa K5 John. Oo. Sige. Salamat kid K5 Aron. Sige, K5 John ang ining mga balita ila dorong sa Kalawan sa Extend Food Supplement for Men. Tarangin nga nagapabaskog sa puwersa kag resistensya ni Mister kunya masadya ang paglabi-labi kay Mrs. Pagluwas dira nagapanami man sa blood circulation kaya nagapahilaway sa aton nga korason sa posible nga balatian. Ako naman si K5 Aron na Refoyo para sa Kampiyon na Balita sa Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Mga ka-K5, nabatian ang mga balita kay informasyon nagikan kay ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo nakadala sa aton nga oras. Jesse 8 minutos na nakaligad sa alas 11. Ang mga balita nga inyo nabatian ang Boylogman nga ginadulong na sa inyo sa kaluan sang klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, naka-detox ka pa. Amo ni sang healthy nga coffee kay ini siya ang may-ara nga natural nga mga ingrediente katulad sang chia seeds extract powder, ampalaya extract powder kag sang desugared sugarcane extract powder na puno naman sang antioxidant na nagabulig sa pagdetox sa aton nga lawas kung kita mag-inom sa sining nga kafe. Ang healthy nga coffee mga ka-K5 nga inang nagabulig para madula pag ang aton nga diabetes sa mga hilig magkafe nga nang damo kalamay. Ari kita mga ka-K5 sa healthy nga coffee ang klinika DTX Coffee Mix. Ga-kafe ka na, ga-detox ka pa. Ang aton nga oras 19 minutos na kaligad sa alas 11.
check naton mga balita nga impormasyon nagikan kay K5 Kim Kaloy. Ini may kalitan mga K5 sa mga pila ka mga natipon man nga mga information nagikan sa kay K5 Kim Kaloyo. Ini sa base sa ini may kangtanan mga K5 sa lalaki nga nagtaya o nagtaya sang kutsilyo sa iya kogalingon sa distrito sang Haro. Gin report nga taga-Antiki gali. Ay sus. Taga-Antiki pangayaw labot sa Iloilo tapos mataya lang sang kutsilyo sa kogalingon niya. Ano ang rason? Tayaan niya kutsilyo kogalingon niya. Dari mga detalye sa mabalita upod kita kay K5 Kim Kaloy. K5 Kim sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. Nakapautuwas. K5 John nakapautuwas sa sining security guard dira sa may Christ the King Memorial Park. Ang ining lalaki no nga antes siya magtaya sang kutsilyo sa iyang kaugalingon kay nano mga natabugid ni pasado las 5 sang hapon and actually natigayon siya nga ma-rescue o kon maagaw ang kutsilyo sa iya K5 John pasado las 7 na no sang gabi nangin madugay-dugay ang negosasyon no nga ginpatigayon diri sa makatapos ang kapulisan sang Iloilo City Police Station 3 sa pagpanguna no ni Police Captain Mavin Laranio bilang officer in charge kaga sa pilaman no ka mga personnel sang SWAT ka K5 John. Accordingly, ang ining lalaki amo ni si alias Japet masobra 40 anyos no ang pangidaron residente sang barangay o kon sa Muhon, San Jose Antique o galing kay nagatrabaho accordingly bilang construction worker diriya sa may distrito sang Haro. So posible according diri sa iya nga maupod sa trabaho nga nagutman siya no kag amo na no may pila ka mga ginaatubang nga problema kay 5 John which is amo na subong no ang ginatingmuan sa mga kapulisan kag actually gindala to siya sa ospital no para may istorya sang psychiatrist o kon sa mga eksperto gid no. Kay 5 June baling natabo kay ina nagduragalakat-lakat ni siya kay ina no kag kita mo nang wala man sa kaugalingon kag didto do nakaulo istorya didto sa sining security guard kay 5 June galing pagway Gwardiya gali ni ang ining tao ni. Construction worker siya kay 5 John ang naistorya ya o kun ang napautwasan ang security guard dira sa Christ the King. Okay. Sige. Proceed. Bali ang ginpang istorya yang nga problema sa pamilya kag pila pa gid no ka mga tawag na mga problema actually ang iban do hindi mo na maatagan no ang iya iban nga mga napang amit lang kag nagabot sa ation nga gintutukan niya sang 4 or 4 to 5 kapulgada nga kutsilyo nung iya sining kaugalingon may times yung pointed diri sa liog ya may times man nga diri dapit sa baba ya ka kay 5 June no and accordingly actually ginhatagan nila sang pagkaon nila daw yaman tubig. Pero tawag na ang right away nagatutukan niya man dayon no right after ya daw-on kay 5 June kag wala man siya sang anything bala no nga gina-demand kay na o kon ginapangayo no sang siya ang gina-negotiate. Actually nagpadulong man didto si Police Colonel Kim Ligada kagang si Councilor Nene De La Liana personal man to kay na nga nagpalapit didto sa may area kay 5 John kag tawag na corner no ginpalibutan ng ining lalaki sa nang ginalingaw-lingaw no ang ginaulo istorya dress at tubang may nagpalibot na dito nga mga taga SWAT kag mga katapos ang kapulisan sa ICPS 3 ato sa likod yan no kag tawag na corner siya kag naagaw ang kutsilyo galing gid na pilasa nang yasa nga chan pero hindi man dalom kay 5 John sa pag tawag na sa pag-resist lang man kaina kay 5 John pero kay na nakagasabat man kung istoryahon pero may times no nga medyo nagkakaurungan man kay 5 John so probably possible na dalman lang iya sa nga mga problema kung ano natabo no sa iya sa nga kabuhi kay 5 John and ang ira-try subong sang police naton ang ma-contact no ang iya sa nga pamilya kay may ara siya sang bag may unod sa mga pila ka mga ID kay 5 John
kag mayara dito sang certain balang mga contact number nga gin-try nila contact pero wala pa kaina maka sabat no gud kun tani bala nga makaapas diri sa ospital kag ma-check yar man no ang iya sining sitwasyon ka K5 John. So far wala man siya sang nasakit nga iba niya tao kun wala man siya sang ginhandaan nga iban. Ang kainagid to ang sitwasyon niya is ang tuyo ya lang gid is do ang iya kaugalingon man mismo ka K5 John ang iya sining tawag na do stage iya sining kaugalingon piragi sa pag tutok sang o kontaya sang kutsilyo sa iyang liog no kag sa ibabaw nga portion sang iyang lawas K5 John. So pasalamatan man nato no ang mga pulis kag SWAT diri sa may syudad sang Iloilo ang grabe no nga pasensya nila kay ina kag nga expertise in terms of negotiation didto kay na para nga wala sang iban nga may maulamid kag of course no maging safe man ang ining lalaki K5 John. Okay. Ay importante why sa may nahalitan nga iba na. Yes, kay K5 John. Kag do accordingly do wala man siya blasang plano bala nga mangnakit ng iban kung manaya sa iban kay K5 John. So probably ato ya do na nabatyag yagid probably ang iya sining nga problema kag mo to gali ang balasang katrabaho ya nga posible nagutman siya K5 John. Sa ini nga mga detalye kag impormasyon ang ginadulong no sa makaluwan sang products ni Dr. Ramil Itang-Ul sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center nga among D3 Bio, DTX 500 kag MyTC. Upod sa patrol ka K5 Makoy Espeha. Ako naman si ka K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Samtang sa ibang panaton nga mga balita sa kita sa mga report nagikan kay K5 Alex Escalante pabiyanhon nga OFW nga ginmaltrato sang iya amo sa Saudi Arabia nakapauli na sunod sa kay board member Rolando Distura. Yari mga balita nagikan kay K5 Alex Escalante. K5 News FM. Kampiyon Report. Ginkumpirma ni 4th District Board Member Lando Distura nga nakapauli na sa banwa sang Pavia ang Ilongga Overseas Filipino Worker o kon OFW nga ginmaltrato kag ginkastigo sang iyang amo sa Saudi Arabia. Ang kumpirmasyon ang ginhimo ni Distura sa sesyon sang sangguniang panalawigan ng Iloilo sa diin ini ang nagluso man sang resolusyon nga nagahatag sang pagdayaw kay Miss Luna Percon gikan sa banwa sang Pototan kag isa man ka OFW sa Middle East nga naghatag sang bulig sa mga kasubong niya man nga OFW nga hindi maayo ang kahimtangan sa among nga pungsod. Suno kay Distura paagi kay Percon kag sa bulig sang Public Employment Service Office kag DMW nakapauli kag na-repatriate ang taga Pavia nga OFW nga ginabunggo sang iyang amo ang iyang ulo. Dugang pa sa natungda nagapasalig ang Iloilo Provincial Government nga magapadayon ang bulig nga igahatag sang lokal nga panguluhan sa mga distressed Ilonggo OFWs sa iban nga pungsod. Ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sang DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Batihan mga detalye sa mabalita nagikan kay K5 Alex Escalante. Sa kita sa iban pa nga mga balita. Excuse no. Nagikan naman sa iban pa naton nga mga K5 reporters. Check naman naton mga balita nagikan kay K5 Jenny Cauyunan. Nagikan sa Iloilo City Hall umpisa na ang rehabilitation sa mga public toilet kag concrete bench sa Esplanade 9. Yari mga detalye sa mabalita upod kita kay K5 Jenny Cauyunan. K5 News FM. Kampiyon Report. Ginumpisahan na ka K5 June ang rehabilitation o kung ang pag-rehabilitate sa public toilet kag mga concrete benches sa Esplanade 9. Suno kay GSO Head Engineer Neil Ravena, naging papintahan na ang mga toilet sang Martes bangod na puno sang vandalism ang mga pader sini. Samtang pabutangan man kay K5 June sang tubig ang lugar agud mamaintenar ang katinlo sang public toilet. Ginpatag man sa natungdan kay K5 June nga anom lamang ang personel sang GSO nga nagapanglimpyo sa bugos ng Esplanade rason nga
wala na sunod tinlo kag maintain ang public CR. Plano sa karon kay 5 June sang GSO nga magdugang sang personal agud mapabilin nga matinlo ang esplanade lakip na ang mga public toilets. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Samtang sa ibang panaton nga mga balita, sayo kita sa mga report naman nagikan kay K5 Karen Badilla. Ini may kagtanan sa report nga si Kagawad Junjun Binasas no, sang Barangay MacArthur, masakit nga ginabato ng kamatayon sang iya 15 anyos nga ama, anak na lumos sa Iloilo River. Yari mga detalye sa balita upod kita kay K5 Karen Badilla. K5 News FM. Kampiyon Report. Go ahead, K5 Karen. Junjun Binasas sang Barangay MacArthur, La Paz nga katapusan na ang pag-updanay nila sang iya 15 anyos nga anak ang kahapon nga sang aga no Agosto 25 suno sa kay Kagawad Binasas ginsugat sini ang iya asawa kag si alias AJ dito sa may barangay o kun sa may Tagbak Terminal sa diin duha ni kaadlaw kay 5 June nga wala nang kapauli sa ila balay direya sa syudad sa Iloilo ang iya nga mag-iloy kay 5 June no samtang nagapungko ni sa front seat sang ila nga salakyan ginsandig ni alias AJ ang iya ulo sa abaga sang iya amay kay 5 June kag naghambal pa nga wala ka na hidlaw kay mama kag nagkadlaw-kadlaw pa ini dayon kay 5 June nga daw kaangay nga nagapaangga suno iya sa kay Kagawad Binasas pero wala may nagsulod nga malain sa pinsar ni Kagawad kag di nagapadayon lang siya sa pag-drive tubtob nga makaabot sila sa ilang nga balay diri sa may MacArthur. Then ara naman akon pagkahapon ara sa Banwa sa Santa Barbara si Kagawad Binasas nga nagabiyahe bilang Grab driver sang ini ang ginpahibalo nga nalumos na ang iya nga bata dito sa may Iloilo River kay 5 June no kag suno naman sa iban nga residente nga nakakita kay alias AJ nga antes pa man lumos sa Iloilo River ang victim kay 5 June na notisyaran nila nga tuman ni kamalipayon ang biktima. Kung sa diin ang grabe siya magharak-hak nga doy na balang lipay-lipay gid siya kay 5 June no pero pag-abot na nila dito sa may Iloilo River upod ni ang duha niya kaabyan kay 5 June na kibot man ni or natingala ni ang duha niya kaupod nga gulpi lang ni siya nagpamalakpak ang ining victim kag do na excite nga magpaligo kay 5 June or nakita niya ang suba bisan pa nga ginhambalan ini sang iya nga kaupdanan nga madalom ang porsyon nga iya nga paliguan pero why ini nagpati kay 5 June sa iya nga upod kay gusto-gusto niya gid nga mag langoy dito ya sa suba kung sa diin ginabutong siya sang iya nga upod pero gintapi niya ang kamot kay 5 June hasta nga nagsarurot na iniyapa idalom sa suba kay 5 June. Kung may baluan nga masobra duha ka oras ang pagpangita ni sa victim sa diin pasado alas 5 sang hapon ini nakapkapan sang aton niya nga mga divers from Philippine Coast Guard sa idalom sang suba kay 5 June. Gindalaman ini gilayon sa Iloilo St. Paul's Hospital pero pagka 6:51 sang gabi gin-declare ini nga dead on arrival ti sa subong suno sa kay Kagawad Binasas why na sila sa may mahimo kay 5 June kay ti natabo na ang hindi dapat kung tani iya nga matabo kay 5 June no sa ila 15 anyos nga anak kag masakit nila nga ginabaton ang kamatayon sang iya agot nga bata kay 5 June. Di bisa masakit sa amon ti kung sa diin man siya ubayan na lang kami sa adlaw-adlaw na mga pwede ni Maunak mauto dyan. Hindi masakit dun sa amon. Kabudlay lang ha. 15 years old lang sa mga. Kagaway ginasabi ng silinga tunag lagi nila sa amon. Ini nga balita ang inadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ayos, alang-alang na tiyempo. Tama ka K5 diri sa ato sila nga pagpangalagad kay pare Biboy Cadiz ang East Baluarte may gabi. Kag sa kay Lori Abadonio de la Cruz may gabi kuno sa bana niya nga si
Buyok de la Cruz nga nagapamati nagalantaw diri sa may Rosario, Dumangas. Kaya kita chimpo diri sa ato sini nga pagpangalagad sa ngalan sa bilog nga pwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka K5 John Alohado Kapulot para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampyon sa balita.